Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tatlo ka mga kongresista sa Negros Oriental ang padayon sa gihapon nga magasuporta sa pagbalik sa Negros Island Region. Inibisan pa nga hindi na inisuportado ni Governor Ruel Digamo. Pagluso para sa pagtukod sa Negros Island Region ang magapadayon ining sulod sa tatlo ka mga mamamalidha sa Negros Oriental sa tungasang hindi pagpabor sini ni Governor Ruel Digamo. Sulod sa kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr., hindi man lawmaker si Digamo gani wala sang bearing ang nangin pahayag sini. Kinahanglan ang pagdihon sulod sa iya sa isa ka layi para mapatukod ang NIR. Mahimo nga ginapamatukan ni Digamo ang NIR sulod sa kay Teves bangod may kakulang siya sa ihibalo. Sulod naman sa kay 2nd District Representative Manuel Sagarbarria, yara na sa gobernador kung ano ang iyang panindugan sa NIR. Pero kalabanan sa mga kongresista sa Isla San Negros, ang labing nagatingwa paagi sa pagpasar sang layi para matuga ang Negros Island Region. Nagapati sila suno sa kay Sagarbarria nga ini ang magadala sang duga nga pagtinad sa isla. Ginarespeto naman nila ang tagsa ka panindugan angot sa NIR. Ginalauman naman ni 1st District Representative Jocelyn Lim Kaichung nga makitaan ni Governor Digamo ang wisdom sa among hagna kag ang tinutuyo sini nga para sa interes man sa mga pumuluyo. Sunod sa kay Lim Kaichung, magluwas nga mas mapalapit ang serbisyo sa mga pumuluyo sa probinsya, ang pagtugas ng NIR magahatag man sa mas madamong nga employment opportunities sa mga Negrense. Ang tatlo ka mga co-authors ang hagna ang nagaduso sa pagtugas ng Region 6B nga pagatapuan sa Negros Occidental kag Oriental kag Siquijor. Sunod sa ila, may panawagan gikan sa ilang mga constituents para sa NIR. Ang cultural differences, isa sa mga rason nga gitudlo ni Digamo kung nga hindi siya luyag nga ibalik ang NIR. Hindi man siya lawmaker, maski ano pa yung balya, wala man bearing. Di ba the NIR will be crafted by a law? Well, that is his prerogative, but most of us congressmen in the island of Negros are working very hard to through legislation having creating the Negros Island region. So we believe it is much better. We believe it can bring more progress to the island.